Sa number 3, Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. ang karon acting Provincial Administrator matapos kaya ginsugdanak ni Attorney Rayfrando Diaz ang iya sini 6 ka bulan nga suspension. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sumugod subong adlaw si Nelias ang magaserbe nga acting Provincial Administrator tubtob nga mahuman ang 6 ka bulan nga suspension order ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz. Sa sulat ni Diaz ni Attorney Sherry Shell Valenzuela sa gobernador, silang naghinyo sang permiso sini nga sugdan na nila ang pagserbe sang ilang nga suspension. Ini sa pagkilala suno sa ila sang authority sang Office of the Ombudsman kag wala naman sang prejudice sa resolution sa motion for reconsideration nila sa amo nga talatapan. Nagapati si Lacson nga mangintayuyon ang tanan sa gihapon sa pagpungko ni Nelias bangod sa naplastar naman ang bilog nga sistema. Sanday Diaz kag Valenzuela ang ginsuspend sang ombudsman bangod sang conflict of interest matapos sila ang nagserbe nga legal counsel sang isa sa mga respondent sa expropriation case sa ginfile sang banwa sang Binalbagan. Nagalaom sila nga sa ilang nga pag-file sang motion, mapamatian man sila kag mahatagan sang merito ang ilang nga kaso. Attorney Diaz together with Attorney Valenzuela has asked permission to serve the 6 months suspension. And of course, I gave in to their request, if only to show respect to the ombudsman, but without prejudice also to the MR that they are filing. But okay lang, the capital will function. Yeah, you know, we don't have individuals. We have a system, no, a system in place, no. And I'm very confident that we will continue to function well because of the system that has already been in place.